kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Nueve ka mga pamilya ang nawadaan sa puluyan sa nagtutad nga sunog sa Barangay 29 sa Bacolod City samtang ginasaulog ang piyesta sa barangay. Electrical in nature ginalantaw nga isa sa mga rason sa nagtutad nga sunog. May report si Nico Delfin. Nagaibwal nga kalayo ang nagtublag sa fiesta sa Barangay 29 sa Bacolod kahapon. Madasig na ginlamon sang kalayo ang 13 ka mga puluyan kundi 7 diri ang totally destroyed. Sa balay sang pamilya Logronyo ginapatihan naghalin ang sunog. Istorya sang PWD nga si Christian Logronyo, jutayan na lang siya nga mabilin sa sulod sang ginapakaayo nila nga balay sang natabo ang sunog. Nakita niya pa ang nagaigrab nga kalayo sa linya sang kuryente. Bilin ko kay nagbasya sa tubig sa baga. Tiki hindi mapateng baga. Dadag ako. Kaya naginunas, nagwagi sigitan ko ni tiyaon ko na magwa ako. Kaya nagdalagat sa pagwabiyag ko, nakasunod ko. Yung wala ko mo, nagtumbo na lang ko kag nagwa. Paglabot ko sa tiyangge, tupad to na mo, naibok namon. Nimuligan na ako binilakwat, pagwa na pakadasig. Naghalin ka sa wheelchair mo balik? Wala ko wheelchair, katungkod nang ito kumaka ko sa balay. Si Christian upod ang iya iloy nga ginadialysis ang kabahin sa 39 tanan ka mga pamilya nga karon nagapabilin sa Apolinario Mabini Elementary School matapos mawadan sang puluyan tugas ang sunog. Ang iya amay ang nahingagaw man dala sa ospital bangod sa ginabatsyag nga balatian antes natabo ang sunog. Mag-at pa kasi ako nga sa tanan nga ginabatsyag namon, pag sa tanan nga makamalasan, masugod na kami tani, matiyanggi-tiyanggi dito. Kaya baka may negosyo lang, nga focus masakiton dahil ng tao. Pagpaubos sa amon, budget, sa pakay, ulang datanan. Kaya mo pa na matabo sa amon, nasunugan pa kami. Wala na nang importante na buhay. Oo. Importante mo adapt. Kasubong ni Christian, ginapilit man sa iloy nga si Helen Palma nga magpakabakod bisan masakit para sa iya nga tubangon ang bagong tuig nga wala sang ilistaran. Para kasaylo ka mo dayon. Sa pagpangusisa sang Bureau of Fire Protection, electrical in nature ang ginalantaw nga kabangdanan sang sunog. Ginabulubanta naglabot sa 1.8 million pesos ang halit nga natugas sang kalayo. Tungod ban sa natabo, nagdesisyon si punong barangay Nards Pascua nga ikansel ang mga aktibidad sa fiesta. Giliyon man nga nagpadala sang ayudang barangay kag ang DRRMO upod sa DSSD sa mga pamilya nga nahalitan sang sunog. Nico Delfin para sa DGCast Negros.